Nagasog ang nagkalayong idalong nga bahin sa isa ka modernized jeep nga may ruta Buntatala, Tagbak to City proper and vice versa sa area sang Simon Ledesma, Haro pasado las 6 kagabi. Sa interview sang Bombo Radio kay alias Bay nga nakakita sang insidente, iyagin pahayag nga nagpundong nasabit sa salakyan sa lugar bangod nga may manaog nga pasahero apang didto Manila na tukiban nga may aso nga nagahalin sa idalom sang modernized jeep. Suno kay alias Bay gilayon man nga natap ng karayo matapos ang pagbuligay sa mga residente sa lugar gamit ang fire extinguisher. Wala man sang nasamaran sa masobra 30 ka mga pasahero nga sakay kag gilayon man ang mga ini nga napapanaog matapos ang insidente. Nabuluan nga ginalantaw nga rason sang pag-aso kag pagkalayong posible mayara sang nautod nga wire sa battery sang among nga modernized jeep. Mo ga pa naog nga pasahero, gulpi laga sa aso. Pag aso ya puti ka baho na yang sa sulod. Di ata na pasahero ka panaog doon untuk pagsabong sa kalayo. Gaso lang sa una, tapos pagpundo niya mo to ka kalayo dayon. Safety sa tanan. May wiring nga nautod, dalom, open wire sa direct sa battery. Wala, ipre ka buligay kami tanan di mo.